Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalists, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, siyudad sa Bacolod kag siyudad sa Bago nakarecord sa zero COVID-19 case. Wala sang pagbago sa pulisa sa Bacolod sa pagpalawig sa Alert Level 1. Sa balita nasyonal, 3 ka presidential candidates hindi mag-atras ang ila kandidatura. Ginatos ka pamilya nga naguba ang puloyan bungod sa Bagyo Agaton hatagan sang bago nga balay. Sa balita international, Ukrainian forces magainaway tubtob sa katapusan sang besieged port sang Mariupol suno sa ilang Prime Minister. Balita sa sports, Gin Kings isa na lang kadaog ang kinanglan para makuha ang kampyonato sa PBA Governors Cup. Balita Entertainment, the Queen of Visayan Movies nga si Gloria Sevilla nagtaliwa na. Samtang sa Balita Espesyal, aton pag-istoryahan ng mga simple nga pamaagi, agud mas save ang Earth. Maayong aga Bacolod, mga aga Balugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Abril 18, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Dunkin' Delivery. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una,
Maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Level up your brakes with Coke Panalo Brakes promo. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, liwat naka-record sa zero COVID-19 case ang siyudad sa Bacolod sa Sabado, Abril 16. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ini na ikapat nga tiun nga wala sang kaso sa COVID-19 nga na-report sa isa ka adlaw sa Bacolod karon nga 2022. Una sa atong Pebrero 21, sunod sang Marso 12 kag Marso 14. Sa press release sa siyudad, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evilio Linardia, ininalambot sa siyudad bangod sa padayon nga pagsunod sa publiko sa minimum health protocol sa piyakang ipanubo ang siyudad sa alert level 1 nga status. Ginatagan man sa pagkilala ni Linardia ang padayon nga COVID-19 vaccination sang EOC kag COVAC, kasunod nga nagadamo na ang nagabaton sang booster shots bilang dugang nga proteksyon batok sa virus. Wala sang pagbago sa pulisang ginapatuman sa syudad sang Bacolod kasunod nga ginpalawig ang pagpatuman sang alert level 1. Si Mayor Evilio Linardia ang damlag lang nag-issue sa Executive Order number 17 nga nagapalawig sang alert level 1 tubtob Abril 30, 2022. Ini na ang ikatatlo nga tion nga ang Bacolod ang yara sa pinakanubo nga alert level system kasunod nga napabilin sang syudad ang pagnubo sang COVID cases. Base sa Executive Order sa alkalde magapabilin ang pagpatuman sa nga sadto gin-issue nga Executive Order number 10 kag 13. Bangod sini nagapabilin sa gihapon ng curfew sa syudad sang Bacolod, pisa alas 12 sa nga tungang gabi tubtob alas 4 sang kagahon kag wala naman sang liquor ban. Nagalaom naman si Mayor Nicolas Yulo nga ikonsiderar sang Interagency Task Force ang pagpanubo sa COVID-19 alert level system sa siyudad sang Bago sa alert level 1. Ini ang ginpahayag ni Yulo matapos nga maka-record liwat sang COVID-19 free city ang siyudad sa nagligad nga Abril 16. Sunod kay Yulo, tinguaan sa siyudad nga mapawili ng zero case nga status kag mapasanyog pa ang vaccination rate. Pebrero 20 tubtob 25 tuig 2021, una nga na-record sa Bago ang COVID-19 free city. Sa karon napaidalam sa alert level 1 ang mga siyudad sa Sagay, Victorias, La Carlota, Banwas ang Ibi Magalona, Pulo Pandan kag San Enrique, kagin palawig man ang alert level 2 nga status sa iban nga mga lugar sa Negros Occidental tubtob sa Abril 30 tuig 2022. Ginkompirmar ni PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis nga nangin generally peaceful ang selebrasyon sa nga Semana Santa sa bugos nga Western Visayas. Sunod kay Solis, sa datos ng mga kapulisan nagdangat lamang sa 158 ang Holy Week total crime incidents kag mas manubo ikumparar sa nagligad nga tuig nga yara sa 283 ka mga kaso. Ginpahayag man ni Solis nga dako na bulig sa massive information dissemination sa publiko, nalakip na diri ang kolaborasyon sa mga kapulisan sa simbahan, lokal nga gobyerno, force multipliers kag volunteer groups. Gindayaw man ni Police Regional Office 6 Regional Director Police Brigadier General Flynn Dongbo ang pagsakripisyo kag kontribusyon sa mga kapulisan sa ilang mga security plans sa gunung pasiguro ang seguridad sang mga pumuluyo.
Sa duga pa natin nga balita lokal, na-recover ang masobra 375,000 pesos nga balor sa illegal nga droga sa tatlo ka separado nga bypass operation kahapon sa nagligad nga Abril 16. Sa Purok Matahom, Barangay Tangub, Siyudad sa Bacolod, naaresto ang duwa ka street-level individual nga sanday William Cabiles, 31 anyos, kag Darwin Sibugan, 18 anyos. Na-recover sa ila ang 32 ka gramos ang inasuspetsuhan shabu nga may standard drug price nga 217,000 pesos. Sa Henrietta Village, Barangay Singkang Airport, naaresto man ang isa ka 42 anyos nga amay matapos nagbaligya sa ginapatihan shabu. Ang naaresto ginkilala kay Remar Mosqueda, pumuluyo sa Purok Matahom, Barangay Tangub, Siyudad sa Bacolod. Na-recover kay Mosqueda ang 20 ka gramos ang inasuspetsyohan shabu nga nagabilis ang 136,000 pesos. Samtang sa Purok San Miguel, Barangay Sumag, ginaresto man si Ray Derla, 31 anyos, kag residente sang Abada Sky, Vista Alegre. Nakuha kay Derla ang 2.4 gramos sang shabu nga nagabalor sang 24,000 pesos. Linibo ka mga persona ang nagdagsa sa mga beaches sa Barangay Punta Taytay, Siyudad sa Bacolod, Negros Occidental, kadungan sa Domingo sa Domingo sa pagkabanhaw subong adlaw o kon kahapon nga adlaw Abril 17, 2022. Sa entrance pa lamang sa barangay maeksperiensyahan na ang problema sa trapiko bangod sa kadamuon sa matao nga luyag magsulod sa mga beaches. Apang ini ang nagiyahan naman sa indesignar nga mga traffic enforcers antes mag-udto puno kag halos wala na sang bakante ang mga cottages gani kadamaan sa mga nagbisita ang nagpahamtang na lamang sa tent kag lamesa sa mga bakante nga lugar. Ang Punta Taytay ang mga ginakilala bilang summer capital sa Bacolod bangod sa madamo nga mga beaches nga masami ginabisitahan labi na sa selebrasyon sang fiesta ni San Juan de Bautista kada bulan sang Hunyo kag Eastern Sunday. Abril 4, 2021 nga selebrasyon sa Domingo sa pagkabanhaw ginpasira ang tanan nga mga beaches kag resorts sa Bacolod bilang preventive measures sa COVID-19. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:14. Tatlo ka presidential candidates hindi mag-atras ang ila kandidatura. Samtang ginatos ka pamilya naguba ang balay bangod sa bagyo agaton, hatagan sang bago nga balay sang presidente. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon para sa complete Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede
Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Besyar na tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung Sang mga balita nasyonal, ginpahayag sang tatlo ka malalaki nga nagpapili bilang presidente sa Mayo 9 nga eleksyon nga hindi sila mag-atras sa piyak sang panawagan sang pila ka mga sektor nga mag-withdraw kasunod nga base sa mga survey sanday Vice President Leni Robredo kag anay Senador Ferdinand Marcos Jr. ang mainit nga nagaengkwentrohanay. Sa press conference nga pitigayon sa Manila Peninsula Hotel, ginpirmahan day Senator Ping Lacson, Manila Mayor Isko Moreno kag anay Defense Secretary Norberto Gonzales ang joint statement sang pag-isa. Suno kay Moreno, natala naman kung tani magpirma sang statement si Senator Manny Pacquiao apang wala ini na makaabot sa venue. Suno naman kay Lacson, ang kampo sa isa ka presidential candidate ang nagahinyo sa ila nga mag-withdraw sang kandidatura para sa mabot nga piniliay. Ginaligar man ni Lacson nga may plano pangakuhaon na ilang mga taga-suporta. Madumduman antes ang press conference, una nga nag-resign bilang presidente sa Partido Reforma si Lacson matapos ginanunsyo sang grupo nga ila pagasuportahan ang kandidatura ni Robredo sa pagka-presidente. Samtang sining bulan sa Abril, nagsaylo sa suporta kay Robredo ang Ikaw Muna Pilipinas matapos ginpahayag si Robredo ang mas may dako nga tsansa nga magdaog. Ang Ikaw Muna Pilipinas ang una nga nagduso kay Moreno nga magpapili sa pagka-presidente. Dugang pa, pila ka mga volunteer groups gikan sa Luzon, Visayas kag Mindanao nga una nagpahayag sa suporta kay Moreno ang nagasuporta na subong sa kandidatura ni Robredo. Magatutok sa kampanya ang kampo ni Vice President Leni Robredo sa iya kandidatura bilang presidente para sa maabot nga Mayo 9, 2022 nga eleksyon. Sa official statement ni Attorney Barry Gutierrez, ang spokesperson ni Robredo, ginpahayag sini nga magapadayon si Robredo sa pagpakilala sa publiko kag pagpahibalo nga ang kadalagaan ni Robredo sa maabot nga eleksyon, ang kadalagaan sang tanan nga Filipino. Dugang pa ni Gutierrez na nabilin nga 3 ka semana yara ang momentum sa People's Campaign ni Robredo kada kapakita sa klaro kung sino ang masaligan sang publiko kag pagabutohon sa maabot nga eleksyon. Nagapati man ang kampo ni Robredo nga humalin sa pag-umpisa sang kampanya, desisyon sang kandidato kung magapadayon sa kandidatura tubtob sa katapusan. Ginbulgar naman ni Presidential Candidate Ping Lacson nga una na niya gintanyag sa kampo ni Presidential Candidate Leni Robredo ang Robredo Soto tandem apang wala ini sila nila ginbaton. Suno kay Lacson, sang wala pa siya makadesisyon nga magpapili, gintanyag na niya kay Robredo nga makatandem si Senate President kag Vice Presidential Candidate Tito Soto III. Suno kay Lacson, sa karon ginbalikan sang kampo ni Robredo ang nasambit nga tanyag, apang wala na siya nagpasugot, bangod maramo na siya sang nakasugilanon. Suno pa kay Lacson, wala sa kuntani subong nagpapili sa pagka-presidente kung ginbato ni Robredo ang tanyag. Samtang napanawagan naman si Lacson nga hindi magpati sa mga kuno-kuno nga may mga mag-withdraw sa ila agud suportahan ang kandidatura ni Robredo. Ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga dako ang kinalain sa kampanya sa administrasyon kontra ilegal nga droga kag kriminalidad kung ikumparar kay Russian President Vladimir Putin. Suno kay Duterte, ginapatay ni Putin ang tanan bisan pa bata, babayi o tigulang. Samtang sunod naman kay Duterte, kriminal kag mga drogista ang ginapamatay sini. Nagpahayag man ang presidente nga dapat tapuson na ang away kontra sa ilegal nga droga kag komunista. Sa opisyal nga tali sang drug war deaths sa Pilipinas naglambot na sa 6,000 sa pihak nga ginaligar
personal sa mga rights groups nga mas mataas pa diri ang matuod nga kadamuon. Si Putin ang Suno pa kay Duterte, si Putin ginapatay niya ang tanan, lakip na ang babae, tigulang kag mga kriminal. May quote. Ginpahayag naman sang kampo ni Vice President Lenny Robredo nga nakayara na karon ang ila sini nga atensyon sa katapusan nga 3 ka semana sang kampanya antes ang eleksyon sa Mayo 9 kay ang ila inspirasyon amo ang pag-arangkada sang People's Campaign. Sa isa ka pahayag ginapsiling ni Attorney Barry Gutierrez, spokesman ni Robredo, nga sa idalom sang isa ka presidente Robredo, pumuluyo ang magadaog. Ini ang reaksyon ni Gutierrez pagkatapos ginapakabalaot nanday Senator Ping Lacson, Manila Mayor Isko Moreno kag anay Defense Chief Norberto Gonzales Robredo ang nagaisanon nga babae nga kandidato sa pagka-presidente. Napatigan sa press conference ang tatlo sa Domingo sa pagkabanhaw sa Manila Peninsula, isa sa pinakamahal nga hotel sa Metro Manila. Ginakusahan sang tatlo ang ginapilit sila sang kampo ni Robredo nga hindi na pagpadayunon ay napagdalagan bilang presidente. Suno sa ila, magapadayon sila. Suno naman kay Gutierrez, kung nagdesisyon sila nga padayon nila kandidatura, hindi sila dapat mangbuli kag magpalapta sang kabutigan. Antes ang Semana Santa, nagrangkada na si Robredo sa survey kay nagalagas na kay Ferdinand Marcos Jr., anak sang diktador nga si Ferdinand Marcos. Madamo naman sa mga sektor nga nag-endorso kay Robredo para iboto siya bilang presidente sa Mayo 9. Sa isa ka survey, ng ipatagan sang Truth Watch, ng isa ka grupo sa mga researchers nga nakabase sa University of the Philippines, nagsaka na si Robredo sa 14%. Halin sa 16%, nangin 30% na karon si Robredo. Samtang, nagnubo naman si Marcos ang 8%, halin sa 60%, yara na lamang ini sa 52%. Ginhimo ang survey sang Marso 22 tubtob Abril 1. Nagpromisa si Presidente Rodrigo Duterte nga tagan sa bagong puloy-an ang ginatos ka pamilya nga naguba ang puloy-an bangod sa Bagyo Agaton. Ginpahayag sang presidente nga magapangita ang gobyerno sang duta agud mangin relocation sa mga pamilya nga nadulaan sang puloy-an bangod sa landslide. Pero aminado si Duterte nga mangin malawig ang proseso, magluwas na lamang kung may magluntad nga milagro. Sunod diri halos wala na sang duta nga nabilin bangod tanan may nagapanag-iya na. Sunod pa kay Duterte kung wala na sang makuha nga duta, pagagamiton sang gobyerno ang poder nga eminent domain. Bot silingon may poder ang gobyerno nga maghimo baklon gikan sa mga pribado nga nagapanag-iya sang duta ang isa ka propiedad agud magamit sa isa ka proyekto. Presyo sa petrolyo, liwat naman nga magasaka. Samtang Barangay Ginebra, isa na lang kadaog para makuha ang kampiyonato sa PBA Governor's Cup. Inay kay ibang paton nga mabalita sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon, Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel, Cabatu. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. The Candidates Forum. Presyar na tayo! Presyar! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
device ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Aksyon Daily Salazar para sa Aksyon Tips nga nagapa. Okay na, Jay? Tiara na Action Doors? Nagbalik na. Bago lang gid. Oo. Ara na. Naidiyahanan ni Action Oliver kag ni Action Noel. Sige, good morning. Good morning, Action Doors. Kag sa mga ka-FB naton dira. Medyo pasensya lang kayo. Nawala ka greetings. Sida may dutay nga technical problems. Pero nasulbar na. Okay, manda. Ginkuhan mo, ginrehab ni nga aton nga studio. Kita mo aton nga pertano bago pinta. Galing kay niliwaton ta na eh. Ginapaliwat ko na yung ang atop ta daw, okay na daw. Bago na, no? Ang aton nga lights. Sige at least we are improving para makaserbisyo sang maayos sa aton nga mga ka-aksyon. Okay? Sige. Ana Sinoro, may agadra, Rita Villar Tulayba, Edwin, alagad Kevin Henry. Ara ang mic mo kuno. Wala na. Wala audio? Wala. Wala audio ang mic ni Dorel, Cabatu. Ara. Okay. Kano, okay. Sige. Kaya Homa Lumena, may agaman, Hil Javier, Miss Jinky de Alagdon, good morning. Sige. Mary Jane Blanco Hoxon, Wings Kili Morales, Mary Jane Konsakay, Stella Maricelis, morning man. Miss Lily King, I see you soon, Miss Lily King. Yes. Dira sa London Bridge is falling down from London. Yes. Si Good Miss morning, Lily Miss Lily. King. See you. Maria te ako Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Ato kami to gabi sa kwan. Nagatinipon-tipon ka ma? Sa Duran. Yes, Ay, perfect. daw makapangasawa pa ko to iya. Inan. Waya, mga classmate namon lang kwan Balo kasi mga classmate namon kadamo tas mga balo bla. Ayaw mo na. May balo, may binayaan. Hindi sinuwerte ako, boy. Pero mga tagsisintaan news na. Yes. Kadamo pala sa mga classmate ko nga magulang sa akon. So ikaw lang pinakabata, feeling. Hindi man pinakabata, tsura lang. Ay, sana all. Sana all. Bongga siya. Sa batch 81 dira sa Ramon Torres National High School, good morning sa inyo, ha? Si Eden laga po. Kibot siya kuno. Gani. Siguro hindi ka makibot because that's life. Sabad. That's life. May kanta na sa bla, that's life. That's life. You're here today and gone tomorrow. Ano na? That's life, that's life. Stand by sa aton mga dugang kabalita.
Kag sa detalye, Balita International, inaway tubtob sa katapusan ng mga Ukrainian forces sa besieged port sa Mariupol batok sa Russian forces. Sunod kay Ukrainian Prime Minister Denis Shmyhal, wala pa nahulog sa mga kamot sa Russia ang syudad bisan naghatag ini sa ultimatum sa nabili niya Ukrainian fighters nga mag-surrender. Samtang ginpahag ni President Volodymyr Zelensky nga wala sa intensyon ng Ukraine nga mag-surrender sa anumang teritoryo sa Eastern Donbas region. Pila ka semana na nakaligad nga nag-focus ang Russia sa opensiba sa Eastern Ukraine. Ginkompirma sa Ukrainian officials nga 5 napatay sa Kharkiv kag 2 napatay sa banwa sang Zolote sa padayon nga pagpamomba sang Russia. Samtang ginapaabot nga liwat magataas ang presyo sa petrolyo matapos ang Semana Santa. Ini ang una nga pagsaka sa presyo matapos ang 2 ka semana kay ika-13 naman nga oil price hike sini nga tuig. Mahimo magsaka sang 1.60 tubod 1.80 kada litro ang presyo sang diesel, samtang 30 tubod 50 sentimos ang kada litro ang nakitan nga taas presyo sang gasolina kag kerosene. Bangod dinhi sa dako nga pagsaka sa presyo sang petrolyo sa world market sa tung Huwebes Santo. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 19 sentimos, Singapore dollar 38 pesos kag 43 sentimos, ang Hong Kong dollars 6 pesos kag 65 sentimos. Kag sa aton nga Balita Entertainment, nagtaliwa na sa edad nga 90 ang ginbansagan nga the Queen of Visayan Movies nga si Gloria Sevilla sa Oakland, California sa Abril 16. Isa sa mahandom ni Sevilla nga ma-revive ang Visayan movie industry sa din ginkoronahan siya nga reyna sa 1960. Nagdaog man siya bilang Best Actress ka nakabaton sang trophy halin sa the Filipino Academy of the Movie Arts and Sciences sa Confama sa 1969 sa iya project nga Bad List sa Kinabuhi. Ginbunag si Sevilla sa Cebu sa Enero 31, 1932 kanangin man dinalag-o ng iyang acting career kaagay sa iya mga ginikanan. Sa balita sa sports, na lampuwasan na sa nagdepensa nga Barangay Ginebra ang pagbangon sa Meralco halin sa 14-point deficit sa 4th period para nga dag-on ang ilas nga Game 5 sa scoring 115-110 sa nagpadayon nga PBA Governors Cup Final sa Smart Araneta Coliseum. Nag-record ang best import ni si Justin Brownlee sang 40 puntos, 11 ka rebounds, 5 ka assist kag 2 ka blocks para sa crucial nga 3-2 lead sang Gin King sa ila best of 7 championship series sang Bolts. Naka-record man ang best player of the conference nga si Scottie Thompson sang 19 puntos, 11 ka assist kag 9 ka rebounds kag may 16 ka puntos, 13 ka assist kag napulo ka rebounds naman. Sanday ako may na 16 naman si Arvin Tolentino, napulo at 13 puntos si Christian Stard Hardinger kag napulo naman ang puntos ni L.A. Tenorio. Ang pagdaog sa Ginebra sa Meralco sa Game 6 sa Miyerkules sa Big Dome ang maghatag sa ila sang ika-4 nga korona sa katapusan nga 5 ka edisyon sang PBA Governors Cup. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kagsabi mga ka-aksyon. Because it's Monday. Monday, mga ka-aksyon. Happy Monday. Bago ilang tapos aton nga Semana Santa. Yes. Kamusta ang imong nga Semana Santa, action boy? Well, siling ko ganit sang tong kanla tong Holy Thursday kag Good Friday kag Black Saturday. Medyo nagbulo bakasyon kita to recharge. Pagpuli ko ito nagkadugang kapoy sing lawas ko. Duway kayo na recharge? No, nagdugang iya Kaya kapoy. siguro ikaw nag-drive. Yes. Tiyan mo na. Always the driver. Tani, nagpa-drive ka na. Ikaw parang na-relax ka, gid. Sino ma-drive sa akon? Si Charm. Si Charm. Kasi kuan ako bla na stress ako sa kay Charm kag kay Honey bla. Nga man. Tingin bit mo nila ba? Ikaw nang baka-baka sa ila kugos. Di sadya man kay at least nga pa ko na. Naka-relax ka. Galing ti kapoy lang sa biyahe no. Oo, kay medyo layo mo no. Pero Sige sige lang, lang importante ka-action mo. Naka-relax. Sulit. Ikaw ya. Okay man, action boy. Very nice. Very nice.
Kaya Kaya nakatilaw ako sa sundo list Ah. ni Tita Shi. Thank you so much sa Yes. sundol. Dito gisa sa Karabalan kagali. Sa Karabalan. Made in Karabalan. Giti Aksyon Good morning Boy. dira sa mga taga Karabalan ha. Kag Yes. salamat gyud sa sound list niyo padala. Maramit nga sundol ni Tita Michelle. Yes. Si Michelle. Tita Bibing ito nagpaluto, Action Boy. Ay gali ka. Siling niya, luto kag daligid si Sir Boy. Kaya Thank dali you. siya 5, pero 3 lang hinatag ko sige. Ang duwa to patusin niyo. Ato pa. Agyon ko lang to. Okay lang. Sige So, Dalag di ko, ha? Dalag ko. Dalag ko, no. Dalag. Di, ang tatlo, di, pang ano na, di, pang anom. Sobra pa ka rin ginatag ko, kare. Kalain. So, ang Balita Special to Action Boy, kay recently, Black Action Boy, kita mo tong nag-viral, balang nga mga scientist, balang nga gin kadena, nila ako galingon sa Chase Bank. Chase Bank. Sa- Chase Bank. Sa, ano ni sa downtown sa Los Angeles to. Okay. Nan kay tungod sa ila protesta bala kay hambal ng desperado nagisla ko na Action Boy mo kay Yeah. tungod sa siling to ni Dr. ang scientist Calmus na apelyido yan na dumduman ko. Siling niya 3 to 5 years na lang niya ko na Action Boy. Deadline na sang Earth. Hindi nga matunaw ang Earth ha, kundi deadline na para climate change Black Boy. Okay. Nan. Oo. Oo, ti mabatsagan. But actually, sumama amat talaga kabatsagan eh. Kita mo si Manda Santa, imbis perte ka init. 'Di ba? At least ang Monday to Wednesday, bisan Webes kay diri sa Bacolod ginulan pa eh. Pero amo na Mga experience. resulta na sa climate change na Nan, tawag nato. oo. Ngayon naman nga mga chimpong yung expectar ka nga init, naga-inulan niya. Kung di naman nag-expectar kita inulan, pero di naman kainit. Nang, So, galain na climate siya. change. Oo, climate change. So, amo na Action Boy, ang mga, ano gani, ang mga snow to bala nga, sagwa bala nga, wala ka katunaw bala. Usually bala, mga tawag sa nga, glacier. Glacier. Oo, usually, wala nagakatunaw mo, nagakatunaw na subong amatamat. Kaya tungod na sa climate change. So, aring mga simple nga pamaagi Action Boy, para mabuligan, tabala mga mas save ang ato na Earth. Correct man? Correct. Oo. So, ang una Action Boy, ipang-delete mo dara ang imo nga unimportant emails. May bulig ni Action Boy ang pag-delete sa aton unimportant emails. Really? Yes. So, Ano labot sila sa climate change man? kay sunod Action Boy, ang the average email size ko no is about 75 KB. If everyone ko no Action Boy nga mag-delete sa napulo ka emails, it could prevent 1,725 GB of data. Kaya ang pagbulig ang pag-delete sa emails Action Boy, maga-reduce ni siya sang carbon footprint. Kaya gagamit man siya Action Boy sang So mga email ko na nga hindi ko kinanglan, delete ko lang siya? delete mo siya. Oh, At okay. least maka-help ta. So, ako actually subo ang mga unimportant, especially ang mga ano bala, mga Arab lang may malike ka nga, babi sa Facebook may malike ka, tapos do enter mo ng email mo, may gapadala na sila sa ilang nga do. Saan mo na? Iban mga negosyo, iban mga mo na. So, i-delete mo na kung hindi mo manggid kinanglan. Kaya ako damo ko kasulod sa email ko nga hindi ko man kinanglan. So, ipang-delete mo na siya. So, ipang-delete ko na. Help mo na siya sa aton. Bisan nga, siguro yata gusto mo nga kung email siguro, kabalo ko na kung i-delete mo kag hindi eh. O gani, man. Correct. Kaya hapos ma-identify. Yes, So, next so action- pang-delete ko na So, pang-delete mo karon kada every 10 emails, damo siyang ma-save, makabulig sige, Action sige, Boy sige, sa sige. pag-save sa aton yung Earth. imuon ko na karon. Samtang wala ko sang ubrahon, Mang-delete delete ka. ako sa mga unnecessary, unimportant. Yes. Okay? Yes. So, next Action Boy, ito bilang ba ko gapon sa inyo nga paggamit sang Ecosia instead of Google. Ecosia. Ecosia is siya ka search engine Action Boy, similar with Google. Pero ang difference lang nila, ano siya yan, nang for every search mo Action Boy, they can gain money to plant trees. Environment friendly. Environment friendly. ning So, kung Ecosia. ako mag-search sa Ecosia, ano gina-download pa na siya? Wala na, ano mo lang siya, actually sa Google ko man siya gin-search. Pero nagwa siya. Ecosia. Oo. Tapos dito, tanan, actually do ka Google gid Daw siya. ka Google man siya. Google gid So, siya. kung ako mag-search sa Ecosia, kada search Every ko, search mo, maka-gain sila money to plant trees. Kaya nag-support sila Action Boy sa mga non-government organization. okay. At least arab lang kung wala ka panahon yung magtanom sang kahoy, at least doon nakatanom ka lang yan. Pagi sa pag-search mo. Correct, no? Correct. Kanami mo ni Action Boy ang ilang mga
programa. Okay? So, next action boy, ganaganon to paggamit sa plastics. Plastics, Stop or reduce using plastics. Ang tanan mga plastic ng mga kabyanan, ipang balibag balibag na panulod sa karton. Kuhan mo na sila, environment hazard mo na sila. Ati huy. Ang mga plastic ng mga kabyanan. May hugot ka. Actually, wala man kung mga Wala plastic man, yung mga kay daw ka, amigo. puro man yung mayong. Yung Puro man niya ho. Okay, kung mga daw, batya kung daw ka mga plastic ito, way ko nag-mind. Sa ila. Way na ko nag-mind dyan sa mga muna. Ay, way mo ko sila nga ginakontra ko sila. Kundi nga, way na lang kuya daw. Hipos na lang. Hipos lang, oo. Para Pero, hindi ka malatnan sa ilang pagka-plastic. correct. Oo. So, likawan ta man ang magsunog sang plastic action boy. Kay isa man na sa nagapa... Amo na taning Ano dapat bala? sunugon. Ang... Plastic ng mga kaibigan. Ay, kalaki. Di pwede sila magamit ng fossil fuels. Muna. Fossil. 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 Tumibati ko sa mga ito padbalay. Dito na itong fossil sa ibi magalunaw. So, fossil. Fossil. Sige mo siya, basta, bisa na no, different, kaya may nabatian mo ko nga fossil, man nga pag-pronounce. Scientist na si Dr. Calmos. Sila nga fossil. Okay? So, next action boy, ang i-lessen ang pag-use ng electricity. Yan. Okay. Kaya, especially kung wala ka ba lang nagagamit, like, Amo for na nga example, mga earth hour kita. galing mo na ginasunod, kilabanan. May naman, at least Kaya bisan man paano. magasunod, kaya man mula. Bisan paano, may ara nga oras nga daw kadamo sa nagapatay sa ilang electricity. So, may bulig nga na bisan paano. Sa simple lang man action boy nga, babi, for example, tapos ka na-charge ang imong nga cellphone. Igabuton, maging pati sa saksakan. Laki maldan, ibang niya, drill lang balang ginagabot. Gaunay lang saksak. Gaunay lang saksakan. So, ano na siya, hindi siya environmental friendly. Okay? So, hindi lang sa cellphone, kundi sa all other appliances. Tanan pa, may electric fan mo da, TV mo da, maldan ibang gina-off lang TV, way man ginagabot sa saksakan. So, maka-prevent pa na siya sang Ito posible. kakapoy lang isa kabuto mo, doon sa magtanak ka. Magpakita, kagid na isa ka da. Nasunod ka dagay, masaksak ka naman. Isa ka na masaksakan mo, ito na tos dalom-dalom lang ka daw. Daw ginasot-suhot mo pa blang. So, igabuton, magisugod-subong ha, bala sa rakit ng likod mo. Kung may bunon ka, gabuton mo. Ay, nano. So, action boy, sa mga ga-charge ang phone ha, igabuton, tagid pati sa saksakan. Okay. Or sa mga TV after lantaw, igabuta dayon, hindi mo na makabuhin, guro sa imo nga kagwapa. Nabot sa kagwapa. Nabot sa kagwapa sa paggabot. So, mga ano pa gida, iban nga mga appliances. Correct. Kung ano pa da nga makabulig Para may mga simple things gali nga mahimo nimo to help the environment, no? Yes. Kay kabudlay action boy kung once nga ang ano bala, ang climate change bala action boy, hindi ta gini mapaktan. So to 3 to 5 years na lang may deadline gali mga scientist. May deadline ng mga scientist. Sila 3 to 5 years ko hindi pa gid ma-stop ang paggamit sang mga basi ko why na ta climate change. Ha? Basi why na ta climate change, basi why na ta climate. Why na ta climate? Mga mag-change. Hindi ma-change. So, may subong kay may ma-change pa kita nga climate. Lain na kung why na ta climate nga ma-change. Subong ang init daw siya mo batsagan man Na, kala inigit sa kasakit. kainit subong sakit sa ulo. Oo, kasakit do. Sige, so mo na action boy. Sige, okay. So good morning dira kay Rona Rihida Trava. Ginag-greet siya lang belated 76th birthday kahapon kay Tatay Teddy Rihida. Oy, belated happy birthday. May pato guro to ay. Ha? May pato. Tari ginlabay mo kagapon, ginlabyan mo kagapon. Tukutugan ni gapon sa balid-ulid. Di ba? Alas 10 na ko to nagbalin eh. Tigaling kay way kakabalo nga birthday Ay, gini kabalo Tatay nga. Ted. Yung kabalo. Sige lang. Sa akong batch dira, batch 81 sa Ramon Torres National High School. Good morning, no? Dira kay Marjon Rivera, good morning man. Kay hada ko da Tess Murayama, Murayama. Good morning. Good morning. Lisa Joy Ilon Amoroso and Ma'am Elizabeth Gamala. Good morning. Georgia Gargasiran. Alagad Kevin Henry. Sa mga taga Kwandra, sa taga Hinubaan, good morning din sa inyo dira ha sa Alagad Radio. Morning. Maang aga sa inyo.
Okay? Sige. So, have a blessed day. Have a great day ahead. No? Monday na Monday kita after the Holy Week. So, dire kita naman sa tutok sa eleksyon. No? Kaya murag eleksyon na sa Mayo 9. So, bayin na itong mga imo bakasyon, basta nagalutaw ka pa kagapon, kapanumdo, kaya pa sa bakasyon mo to sang... Kundi nagbakasyon ako Monday, Tuesday, Friday, Saturday. Pagka Sunday, kita mo gapon, hindi ko yung mapuslan niya. Ito, perti ka kapoy gito sa lawas ko ya. Perti yun. Ito na ano naman daw. Sige, tulog ka karon dan. Pag-abot mo gani, tulog ka dayon. Pag-abot, pagtapos, sali ka ng balita. Correct. Samtang ka-drive ka, tulog ka. Ay, hindi galing. Hindi na yan. Wrong advice. Wrong, sorry. Ang mga advice na ginahimo na ninyo. Action buharas yan, si Lorena Duran. Kasi pa rin, Amo kami naganap na kagabi. Kanami, igigiri ko na si mo magkanta. Ay, kaya na-reveal ang voice. Kaya nagkadagulo sila sing along ka mga kagabi ito mo. Sige, morning na sa mo, prima. Lorena Duran sang Dan Duran. Standby na kita mga action sa Action Hotline. Direksyon Artay Hupon. Ang inyo naman din ng news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-action, Boy Duran. Mga ka-action din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.